Mga kapuso, pila ka mga konsumidor nagapangaman na sa posible pagpatuman sang manual load dropping sa supply sang kuryente. Kapuso, ini matapos nga 13 ka power plants na nag-trip off reson nga liwat nga gipaydalom sa yellow alert status ang Visayas Grid. Aring balita ang tutukan ni Zen Kilantang Sasa. Wala sang solar light ang pamilya ni Manang Chari gani ginakabalakan nila kung mag-brown out kung gabi. Ginsiguro sini nga naka-charge na sila sa mga mobile phone bilang preparasyon in kaso madulaan sang kuryente. Hindi lang sa gabi, kung gabi ka bunlay gid. Medyo mainit ito, wala kami daan si mga battery nga electric fan. Apektado man ang kita pati sweldo sa mga trabahador kung wala sang supply sang kuryente sa negosyo ng lechon manok. Kapoy gid mamin. Good light. Kung mabrano. Balaan mo dugay magluto ang manok. Ginpahayag sang National Grid Corporation of the Philippines nga may 13 ka power plants ang nag-trip off samtang ang 5 ka planta ang nag-ooperate sa manubo nga kapasidad subong nga adlaw sa diin kulang sang 698 megawatts ang supply sa grid. Ini man ang rason nga liwat nga ginpaidalom sa yellow alert ang Visayas Grid halin alauna ka inas ang hapon tubtob alas 10 karon sa gabi. Sa siningation ang peak demand sa kuryente yara sa 2,523 megawatts samtang ang available capacity yara sa 2,713 megawatts. Kabayin sang Visayas Grid ang Panay kag Negros Subgrid. Kahapon nag-issue man sang yellow alert sa Visayas Grid bangod sang generation deficiency. Alas 5 sa hapon tubtob alas 9 kagabi ginpaidalom naman sa red alert status ang grid kasunod sang outage sang KSPC-1 nga planta. Bangod sang hindi estable nga power supply ginapaalerto ang mga konsumidor ilabi na ang mga electric cooperative kag power distribution utilities. Alert ano na siya no, advisory man lang na to inform the public na may pagnipis lang no sa aton nga supply no. It doesn't mean nga may ara kita nga ano manual load dropping itigida no. But when it comes to red alert, that's the time nga makita naton nga medyo malapit na gid kita nga mas dako ang demand kaysa supply. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.